sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang maging safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa mananalo ng daily prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos, dugang jutay nga kapital sa akong negosyo man. Para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko, nga ara dira, nagapamati, kag nagalantaw sa Bombo Radio. Ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo, nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon. Basta Radio Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. And to Bombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To All Star Nation and to Bombo,
we all would like to greet you. A Merry Christmas. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 3 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 6 sa aga. Bombo Radio Bacolod. Pilipinas, maayong aga! Welcome sa Bombo News and Views Morning Edition sang DYWB Bombo Radio Bacolod adlaw sang Martes, Desyembre 21, tuig 2021. Kagaron sa tanang mga pangulong dinalan sa top story of today. Numero sang patay bungod sa paglabay sang Bagyo Odette, nagsaka na sa 375 suno sa Philippine National Police. Samtang sa mga nagapangulang nga balita lokal, Presidente Rodrigo Duterte nagbisita sa Kabangkalan City kahapon, nakigsapol sa mga opisyalis ng provincial government angot sa halit sang Bagyo Odette. Masobra to nga sa bilyon ka pesos nga balor sang livestock sa Negros Occidental nahalitan sa Bagyo Odette. Masobra isa ka milyon ka manok sa Negros Occidental nagkalamatay kadungan sa paglabay sang Bagyo Odette. Ginalantaw nga maapektuhan ang supply sang dressed chicken kag itlog sa holiday season. Price freeze. Maga-take effect man kadungan sang deklarasyon sa state of calamity subong nga adlaw. Mga konsehal sa syudad sang Manila nagupod sa fundraising initiative para sa mga survivors sang Typhoon Odette. Sa mga nagapangulang nga balita national, numero sang patay bangod sa Bagyo Odette sa Bohol, nagsaka na sa 94 pila ka mga LGUs wala pa nakapasa sang report. Ginbawian sa kabuhi bangod sa paglabay sang Bagyo Odette sa Dinagat Islands, nagsaka na sa 14. Bagyo Odette ginakabig nga pinakabagsik nga bagyo subong nga tuig 2021 sunod sa National Risk Reduction and Management Council. Presidente Rodrigo Duterte naglahog sa mga survivors ng Bagyo Odette nga managtag ini sang isa ka sako nga kwarta sa campaign period. Balita international, lapnagon nga baha sa Malaysia, nagbilin sang 8 nga patay, masobra sa 60,000 ang nag-evacuate. Sa balita sa negosyo, Bagyo Odette nagbilin sang 333 million pesos nga balor sang halit sa sektor sa agrikultura. Balita sa inampang Philippine basketball community, ginakasuwang pagtaliwan ni legendary champion high school coach Edmundo Ato Badolato. Sa balita sa entertainment, celebrity couples nga si Slater Young kag Chris Uy gingamit ang ila platform agud ipakita ang halit nga gintugan ni Bagyo Odette sa Cebu. Kag sa balita nga espesyal, fetus nagdevelop sa atay sang isa ka 33 anyos nga babayi sa Canada. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 5 minutos nang nakaligad sa taknang Zaga. Ang amon nga pag-abi-abi sa inyo din mga bahin sang syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental nga nakatutok na nagapamati diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod 630 kHz sa lilisoan sang inyo mga radyo kag sumuman sa mga nagapamati kag nagatanaw worldwide pagi sa Facebook Live kag YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Kag karon sa mga detalye na sang mga balita kaupod sang inyo mga tagbalita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Cuello sa ato nga top story of the day. Nagdangat na sa 375 ang numero sang napatay bangod sa paglabay sang Bagyo Odette sa Visayas kag Mindanao. Sulod sa Philippine National Police, sila nga total data ang breakdown sa typhoon-related deaths among mga masunod. Region 6, 24, Region 7, 170, Region 8, 6, Region 9, 1, Region 10, 7, Region 13 ang may madamo man nga na record. Ini ang numero sang fatalities ang mas mataas sa iya sang National Disaster Risk Reduction and Management Council o kon NDRRMC nga mayera sang 58 ka mga nagkalamatay. Samtang 500 naman ka mga taong napilasan, lakip ng 364 sa Region 7, 15, Region 8, 3 sa Region 10, kag 103 o kon 118 sa Region 13. Kabugusan nga 56 ka mga individual ang missing matapos maglabay ang bagyo sa pila ka mga bahin sang Visayas kag Mindanao suno sa PNP. Nagikan sa nasamit nga numero 47 ang missing sa Region 7, samtang isa sa Region 8 kag 8 sa Region 13. Suno sa PNP, nakarescue man sila sang 4,945 victims sa Typhoon Odette. Nagdangat naman sa 99,568 ang total count sa evacuees o kon 30,065 ka mga pamilya suno sa gyapon sa Philippine National Police. Sa karon, 3,164 areas pang wala sang supply sang kuryente, 1,894 areas ang wala sang cellular service, kag ang bagyo ang nagbilin sang mas sobra 81 ka milyon ka pesos nga damages sa infrastructure, 1.1 million pesos sa balor sang damages sa mga
pamalay. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 8 minutos ang nakaligad sa taknang alas 6 aga. Saylo kita sa mga detalye na sa mga nagapanguna nga balita lokal. Nagpasalig si Presidente Rodrigo Duterte nga handa nga magbulig ang national government sa mga nahalitan sa Typhoon Odette sa Negros Occidental. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Governor Eugenio Jose Bong Lacson, kahapon sang aga lang inigid pahibalo nga baga padulong nga presidente sa probinsya. Pagabot sini sa Bacolod sila airport covered ng mga sekretary sa Department of Health, Department of Social Welfare and Development, Department of Trade and Industry, Department of Energy, kag Department of Transportation. Nagpatigay ni isang aerial inspection sa Southern Negros kay nagpadulong sa Kabangkalan agon magsapol sa mga alkalde. So kay Lacson, 11 ka mga alkalde ang nakatambong kag mayeraman sa mga na-late apang wala naging pasulod sa hall. Sa gipaligan nga pagsinapol, nagpasalig si Duterte nga mag-abot ang bulig sa probinsya. Ginpagigbahay ni Lacson sa meeting ang mga kinahanglanon nga financial assistance sa pagbulig sa mga persona nga nawadan sa puloy-an. Nagpasalig naman ang DSWD nga mayara sila sa programa diri kag kinahanglan lang nga magpasa sang report ang probinsya. Nagpasalig man ang presidente nga magbulig ini kag magapangita sang 2 billion pesos nga pondo para sa Western Visayas. Suno sa gobernador, alas 5 sang hapon nagsugod ang meeting, nagdugay ini sang 2 ka oras kag pagka alas 7 sang gabi nag-pull out ang presidente kag ang iya nga gabinete. Sure lang, kita dito sa Negros, help will come in, no? And makita mong ginato na sa DSWD na they delivered already around 10,000 food packs, no? They will continue to send until such time for as long as we need it, no? Ang kabahin sa pagpahayag ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson. Nagdangat sa masobra 500.5 million pesos ang initial nga report na tuway sa kalitan sa Bagyo Det sa mga kalagkalain-lain nga livestock o kon kasapatan sa Negros Occidental. So ang Negros Occidental Provincial Veterinarian Dr. Nanti Dicena, ining labing unang kay gayunan para sa probinsya nga amo kadako nga kalitan labi na sa livestock industry. So kay Dicena, hangin ang nag-igo sa Northern Negros Occidental nga nagpatugap o kung nagpatugaplak sa mga buildings, broilers, layers kag piggeria. Samtang madamo naman ang nalumos nga livestock bangod sa pagbaha sa Southern Negros Occidental. Nagpanguna sa pinakamalala nga nahalitan ang broilers nga nagdangat sa masobra 275 million pesos. Ikaduha naman diri amo ang mga piggeries nga nagdangat ang kalitan sa masobra 100.36 million pesos. Malala man ang nanging kalitan sa game fowl industry nga nagdangat sa 51 million pesos. Kag mga baka, karabaw kag iban pa nga mga kasapatan nga nagdangat sa 64.13 million pesos. Suno kay Dicena, ining initial assessments pala nga bangod madamo pa sa mawala na baton nga reports, ilabi ni sa bayan sang backyard racers. Kaupod sa emergency meeting subong o kon kahapon sa hapon ang mga presidente isang nagkalain-lain nga organisasyon agon nga mapungkuan kung ano ang mahimo sa probinsya sa nasambit nga mga sektora. Dugang pa sang provincial veterinarian nga diskusyonan man nila kung paano mapahapos kag mapadali ang recovery. Nagapangabay naman si Dicena nga pinaagi sa naagyan nga sa pagwaswas ng Bagyo Det. Mangin leksyon na ini agod nga mangin mas resilient pang Negros Occidental sa tiyon sa pag-igo sa mga kalamidad. 500,557,544 pesos and 93 centavos. Nagpatawag ko emergency meeting with the president sa mga associations na to, ang mga non-organizations na para mapungkuan na mo ni Atty. Diaz ang himuon sa opisina at sa probinsya at sa ilaman nga grupo para madali ang demos at recover. Napatiyan si Negros Occidental Provincial Veterinarian Dr. Nante Dicena. Nagadangat sa milyon ang mga manok na nagkalamatay sa pagwaswas ng Bagyo Det sa Negros Occidental. So kay Negros Occidental Provincial Veterinarian Dr. Nante Dicena, ang pinakadako nga nahalita na mo ang broiler industry ko ng 45 days nga manok nga sa karon sarang na ma-harvest sa 28 dias. Ang kalitan ang nagdangat sa 275,086,000 pesos nga ginalakipan sa mga napatay nga manok, naguba ang mga housing facilities, kasubong man ang mga nabasa nga mga feeds, kalakip man sa narusdak ang poultry farm sa Provincial Livestock Breeding Center and Dairy Farm sa La Granja, La Carlota City nga nagadangat ang balor sa 10 million pesos. Payag ni Dicena nga dako ang nanging epekto sa bagyo sa dressing plant nga amo ang nagahimo sa mga dressed chicken matapos nga maghaplak ang building. Patag sining isa sa mga building ang tunnel ventilation ang nagadangat sa
12 million pesos kay gini ang tuman man kay importante bago diga kalamatay mga manok kon magdubo ang temperatura. Nagpalabot man sang simpatiya ang provincial veterinarian sa mga racers bangod sa masobra milyon nga mga nagkalamatay nga piso kag mga manok kilabi na sa bahin sang Southern Negros Occidental. Paig ni Desena nga yara lang ang dressing plant sang probinsya sa Southern Negros Occidental bangod ang broiler plant ang nahamtang sa Sagay City padulong sa Kabangkalan City. Sulod diri 278 ang kabugusan nga farm sa probinsya kag tanan ang nakaangkon sang damage. Apang payag sa provincial veterinarian nga pinakadako nga nalita namong 3 ka mga local integrators kung salin narumpag ang mga establishmento sa mga ini kag nagkalapilpilan ang mga kasapatan. Ang pinakadako na itong damage ara sa broiler, 45 days, subong 26 days na siya. Mga 275,086,000 ang damage. Ang ila farm, ang mga manok nagkalapatay, ang mga pigs, nagkabasa. Pati ang dressing plant na igo, tugak-plak ang ilang mga building kung magdubo ang ito at temperature, nagkalamatay ilang Si Negros Occidental Provincial Veterinarian Dr. Renante Desena. Padayon pa nga gina-consolidate sa Provincial Veterinary Office ang casualty sa bahin sa mga baboy bangod sa pagwaswas ng Bagyo Odette. Sino kay Dr. Renante Desena, Negros Occidental Provincial Veterinarian nga nagdangat na sa 100.36 million pesos ang kalitan sa commercial kag semi-commercial hog industry sa probinsya Santos ilang assessment. Madamo naman sang wala pa na report nga casualties. Ilabi na gikan sa backyard racer, ilabi na nga madamo sa mga lugar nga hindi pa pasabol o kung maagyan ang dalan. Gani hindi pa malabot kag maimbestigaran sang Pavareya aga subong man ang city kag district veterinarian. Nagdangat sa 64.92 million pesos ang inisyal nga kalitan sa mga slaughterhouses samtang nagdangat naman sa 35.42 million pesos ang damages sa merkado. Paig ni Tisena nga nagkalaguba ang mga systems sa mga pigiri kag madamo sa nga nalumos nga mga baboy. Ilabi sa 6 districts ang probinsya kalakip ng Banwa sa Hinubaan. Ginakasubo man sa provincial veterinarian nga makita ang mga baboy nga ginbutag na lang sa makilid sa dalan kag wala na sang makaon. Kalabanan sa karon sa mga reports nga nagakabaton sa Provincial Veterinary Office amo ang gikan sa mga commercial hog racers o kun ang mga nagasagod sang 5,000 ka mga baboy. Kasubong man ang mga semi-commercial hog racers nga nagasagod sang 50 pasaka nga numero sang baboy. Sino kay Desena, gamay pa lang ang 64 million pesos nga report nga ilan nabaton bangod tuman kadamo sa mga nagubaan sa mga backyard racers, slaughterhouses kag market buildings. Sa karona, kulang man ang mga pavare nga nagalibot bangod ang iban nga busy pa sa pagtukod sa ilang mga pamalayan nga naguba ukon sa ilang mga kaingod. Sa mga piggery, ay katamo ng tugak-plak ng kalamatay nga piglet, ang commercial at semi-commercial, ikadwa ni siya nga pinakatako nga damage, 100,368,970. Mga pig pen nagkaduba. Wala pa kayo masyado panaog pagid sa mga backyard. Mas damo pagid ni ka ang nagkalumos diri sa Kabangkalan, Itipalay, Kawayan nga area sa Himamaylan. Nabatian liwat si Negros Occidental Provincial Veterinarian Dr. Renante Desena. 15 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 sa aga sa iban pa nga balita lokal ginpasalig sa Provincial Director sa Department of Trade and Industry Negros Occidental nga padayon ang ilang pag-monitor sa presyo sa produkto nga nagatiyog sa komunidad. Subong nga daw na tala nang ideklarar sa Negros Occidental Government ang pagpaidalam sa bilog nga probinsya sa state of calamity. Suno kay Rachel Nofable, ang mga lugar nga napaidalam sa state of calamity dapat naka-price free. Ginakasubo man sini nga bangod sa pagpanghalit sang Bagyo Odette, madamo sa mga negosyante sa Negros Occidental ang napektuhan nila binasa pagkadula sang kuryente. Sa karon hindi pa matipon sa ahensyang kabugusan nga numero sa mga apektado nga negosyo bugod kadula ang komunikasyon. Apisar nga madamo sang kalitan sa probyedad, ginapakamayo naman sini nga wala sa mga napatay may kantanan sa pagkaguba sa mga pasilidad. Dako naman ini nga pagpanghangkat labi na nga ang sektor sa negosyo kag halos wala pa maka-recover sa epekto sang pandemya apang nagdugang pa diri ang bagyo. Ginapagabay ni Nofable nga paagi sa eksperyensya mas mangin resilient pa ang probinsya sa pag-address sa kaangay nga kalamidad. Nagapangitaman ang mga inisang mga pamaagi agod nga malabot ang mga apektado nga business establishments. Sa partial monitoring nagadangat sa 8,000 ang mga apektado nga negosyo sa 6 districts ng Negros Occidental. Sa piyak nga bahin pa rin naman gihapon ang pag-monitor sa DTI sa mga baligyan natoy sa presyo sa mga produkto. Sa pagpaligan sa price freeze, siguro man sa mga ini nga nagakasunod ang suggested retail price sulod diri sa tion sang price freeze hindi na mahimo nga maglapaw sa SRP ang presyo sa mga produkto kaangay nilang sa presyo sang generator nga bangod sa pagsaka sang demand karon nga wala sang kuryente mas sobra katunga man sang orihinal nga presyo ang ginpasaka. Price freeze meaning kung sila ang amon monitoring ang amon na ang yung hindi pwede pasaka
Pero ang kalabanan man sa aton nga ginamonitor, may ginatawag kita nga suspected retail price. Follow na sa lahat ng suspected retail price. So, possibility. Ang kabahin sa pagpahayag ni Rachel Nufable, ang Provincial Director sang DTI Negros Occidental. Nagapangay sa pag-inchindi ang pinuno sa Cooperative Promotion Section sa Central Negros Electric Cooperative o Kunsineco. Sa mga lugar nga wala nakabalik ang kuryente kag nagpasalig nga ginahimo nilang ilang masarangan agud matatapan ang tanana. Si TV isang Bombo Radyo kay Malo Paroko, 100% na sang kabugusan nga substation ang na-energize. Apang may mga lugar nga ginpang-isolate bangod kadalagko gid sang halit kag nagkalatumba ang mga power lines nga nadala sa primary lines. Suno kay Paroko, ginatinguan sini nga simana sang emergency kag engineering nga matapos ang pagkayo. Sunod sa iya, linibo nga mga troubles ang ila ginabaton kag 85% na ang mayara sang kuryente. Nagpaibaluman ini sa mga member consumer owners o member consumer kag owners nga ang mga nag-apply para sa bago nga suga, inspection, installation, service application o kung pagbayad sa Sineco nga temporaryo nila nga ginsuspender. Ang operasyon agad makafocus ang mga linemen nga sa pagkayo sa mga naapektuhan sang bagyo tubtob sa December 31. Mag-resume naman ang ila operasyon sa Enero tuig 2022. Nag-request na si Negros Occidental Governor Eugenio C. Bong Lacson sang dugang nga manpower gikan sa National Electrification Administration o NEA, ang Department of Energy kon DOE agud nga mabuligan ang mga electric cooperatives sa Negros Occidental sa liwat kapag patindog sa mga poste kag mabalik ang kuryente. Paagi sini babalik man ang communication lines kag mangin mahapos na ang pagbalik sa normal sang probinsya. Ginakilala naman sini ang pagtrabaho sa mga linemen nga yara sa field kag nagapatindog sa mga nagkalatung mga poste kag nakahibalo ini nga ginahimo nila ang masarangan agud mapadasig ang pagbalik sang kuryente. Sulo kay Lacson, ang kinahanglan gid sa karon sa mga syudad kag banwa sa Southern Negros amo ang pagkaon kag tubig. Nagaplano naman ini nga magtukod sang refilling station sang tubig sa Kabangkalan City. Ginkompirmar man ni Lacson nga may isa kay LGU sa Northern Negros sang isa ka gatos nga sako sang bugas agud nga ibulig sa mga apektado sang trahedya sa Southern Negros Occidental. Nagalaom ang gobernador nga himuon man sang iban nga LGU labi na ang hindi tuman kanalita ni Baguio Det ang kaangay nga inisyatibo. Mga mag-request karon additional manpower siguro paagi sa either sa Department of Energy or sa NEA, National Electrification Authority or Agency, na kung pwede mapadala sila more manpower para mabuligan ang aton mga electric co-op para mapatindog nila ang ilang mga poste na hulog or kumba. Si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson. Para sa katapusan nga balita lokal, nagpatigayon sang aerial inspection si PNP Chief General Leonardo Carlos sang Domingo kag kagahapon na antes sini nagbalik sa Metro Manila. Sinirvis ang Bombo Radyo kay Police Lieutenant Abigail Donasco, spokesperson sa Negros Occidental Police Provincial Office. Nagpadulong ang survey inspection sa sur nga bahin sa probinsya o kun sa Negros Occidental. Suno kay Donasco, kaupo ni PNP Chief Carlos sa iya pag-inspection amo sa PNP Acting Director for Operations Police Brigadier General Valeriano De Leon, Police Brigadier General Ronaldo Olay, Acting Director for Logistics Area Police Command Visayas Commander Police Lieutenant General Bernabe Balba, Police Regional Office 6 Director Police Brigadier General Flynn Dongbo, NOC PPO Director Police Colonel Romy Palge kag Bacolod City Police Office Director Police Colonel Thomas Joseph Martir. Sila nga pagpadulong sa syudad sa Kabankalana, Sipalay, Banwasing Ilog kag Hinubaan. Nagdala sila sa mga relief goods agud makabulig sa mga nahalitan sa bagyo. Ila man gintalakay ang communication equipment kaangay sang cellphone agud gumapadasig ang ilang komunikasyon sa tion sang emergency kaangay sa mga kalamidad nga bagyo. Suno kay Donasco, padayon sa karon ang search and rescue operation kag clearing sa mga nasambit nga mga lugar. Nagingyo naman si Donasco sa may mga bulawanon nga tagipusoon nga sarang makatag sang bulig sa cash o kon pagkaon. Bangod nga dako ang mabulig sa mga pumuluyo nga nahalitan sa bagyo nga sarang nga mapadala ang mga donations sa Negros Occidental Provincial Headquarters o kon sa mga local government units agud nga mapadala kag mausar ang mga nakalitan sang bagyo. We saw the situation of Kabangkalan, Ilog, Sipalay, Hinubaan, and with the number of deaths, hindi natin they will be sending food packs as an aid or help, kumbaga, somehow sa ating mga mamamayan sa Negros, especially southern part. Nabatian si Police Lieutenant Abigail Donasco, ang spokesperson sa Negros Occidental Police Provincial Office. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 21 minutos na nakaligad sa tak na alas 6 bantayan sa pagpanumbalik sang Bombo News and Views Morning Edition. Mga detalye na sa mga nagapangunang balita national, international, kagiban pa diri sa gihapon sa DYWB Bombo Radio Bacolod.
Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Zone 1, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansang lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati, kay nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluan ko na lang di kayo na nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya, ako ya sa sulod ng sambalay. Basta radyo, Bombo. Number 1 ang Bombo Radio. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. 25 minutos na nakaligad sa takda kada sa Isaga. Parang ka mga nagapamati, nagatanaw, diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Sa gihapon, kaupod ninyo. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho. Sa dugang pa nga mga balita. Bilang sabat sa panawagan ni Mayor Isko Moreno Dumagoso sang bayanihan, nagdihon ng mga miyembro sang Manila City Council sang fundraising drive kag nakatipon sang 370,000 pesos donation para sa mga survivors sang Typhoon Odette. Kabugusan nga 37 ka mga councilors sa nagatag sang kwarta nagikan sa ila kaugalingon nga mga bulsa agud nga makabulig sa madamo nga biktima suno kay Lailani Maria Lai Honrado Lacuna, Liga ng mga Barangay Manila Chapter President nga nagapanguna sa relief efforts sang syudad. So kay Lacuna nga manghod device Mayor Honey naghatag man sang financial assistance sa mga barangay chairman kag pila nila ka mga constituents agud nga madugangan ang donasyon. Suno kay Lacuna, hindi na bago ang paghatag sa assistance sa mga survivors ng kalamidad sa dalom sang liderato ni Mayor Isko. Bangod naghatag man sila sadto sang bulig sa mga naapektuhan sang Taal volcano eruption kag pagbaha sa Cagayan kag Marikina. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 26 minutos ang nakaligad sa takna nga sa Isaga. Saylo kita sa mga detalye na sa mga nagapanguna nga balita national. Nagsaka na sa 94 ang numero sang patay bangod sa paglabay sang Typhoon Odette sa probinsya sang Bohol. Sunod kay Bohol Governor Arthur Yap. Sunod kay Yap, 24 pa lang nagikan sa 48 ka local government units ang nakapasa sang report tangot sa numero sa mga nagkalamatay pagod sa bagyo. Ginahulat pa man ang report nagikan sa ibang mga LGUs bangod nagubaman sang bagyo ang mga communication lines. Nagdangat naman sa 13 ang numero sang patay sa banwa sang Ubay matapos magtaliwan ang 3 ka mga tawo nga nag-evacuate sa isa ka structure
ang narumpag kag sila ang natampukan. Tatlo naman kay iban pa ang mga residente ang napilasan kadungan sang insidente. Sang Domingo, nagbisita si Presidente Rodrigo Duterte kay Senator Christopher Bombo sa Bohol agod gilantawon ang halit nga natugas sang bagyo. Sunod kay Governor Yap, naghinyo ni kay Presidente Duterte sang 15 horsepower generator sagod nga gamiton sa mga water pumping stations. Nagcommit naman si Duterte sunod kay Yap nga maghatag sang 2 billion pesos sa financial aid sa probinsya. Nagpanawagan man si Yap sa Manila Manila Water kag Maynila nga magtanyag sang water truck sa apektado nga mga residente. Ginbawi naman sa provincial government ang supplies ng COVID-19 vaccines nagikan sa mga local government units sa bangon sa blackout kag sila ang gintago sa mga cold storage facilities nga may power generator. Madumduman nga nagtuga ang bagyo det sang malala nga halit sa Bohol sa naglandfall ni sa probinsya sang Huwebes. 14 na ka mga taong report nga ginbawian sang kabuhi sa Dinagat Islands kasunod sang paglabay sang Typhoon Odette. Sunod sa ilang nga Provincial Information Officer. Sunod kay Dinagat Islands Provincial Information Officer Jeff Crisostomo. Pila sa mga nagkalamatay ang medically related. Apang sila ang ginaisip nga casualty sa tunga sa disaster aggravating circumstances. Sunod kay Crisostomo, apektado ang bilog ng mga populasyon kag tanan nga balay ang partially o kung totally damaged. Tinalikdan nga adlaw, ginpay ni Governor Arlene Kaka Bag-aw nga halos nagtapa ng Dinagat Islands matapos maglabay ang bagyo kag mapaanggid sa Bagyo Yolanda ang agis ng Bagyo Odette. Sunod sa information officer, na damage man ang mga sinakos ng bugas nga gamiton kun tani bilang relief goods. Nagpanawagan man si Crisostomo sa nga dugang additional assistance para sa mga biktima. Naga-eksperyensya sa karon ang Dinagat Islands sa interruption sa tubig kag power supply kag subong man sa telecommunication services bangon sa kakusog sang hangin nga nadala sang Bagyo Odette. Aminado ang National Disaster Risk Reduction and Management Council NDRRMC nga ang Bagyo Odette among pinakabagsik nga bagyo subong tuig. So kay NDRRMC spokesperson Mark Timbal, si Bagyo Odette ang nagbilin sa malalang kalitan halin sa naglabay ang Bagyo Yolanda o konhayan sadtong tuig 2013. Amay nga lang subong nga tuig sino kay Timbal amo ang kahandaan sang local government kag sang publiko sa paglabay sa bagyo kung sa din masobra sa 400,000 ka mga pumulyo ang impedalom sa preemptive evacuation. Hindi ka ngay sa records ng PNP, nagapakita naman sa records ng NDRRMC nga 58 ka mga taong ginreport ka patay, 199 na pilasan kag 18 ang missing bawod sa Bagyo Odette. So kay Timbal, 4 lamang ka mga taong nagkumpirmado nga patay, samtang 54 naman ka fatalities ang gin-validate pa. Una na nga nagginpahayag sa PNP nga 211 ka mga taong napatay bawod sa paglabay sa Bagyo Odette. Kabusa naman yung 442,424 ka mga taong nag-evacuate kag 385,086 individuals ang ipaidalan sa preemptive evacuation. Sunod sa NDRRMC, 3,803 ka mga puloy-an kag 16 ka mga structures ang na-damage. Nagdangat naman sa 225 ka milyon ka pesos ang balor sang halit ng bilin sang bagyo sa infrastructure. Ginkabit sa Philippine Navy ang presidential ship nga BRP ang Pangulo o kung may number nga ACS-25 bilang 10-bed floating hospital agad nga mahatagan sang medical attention ang mga residente nga nagapuyo sa mga lugar nga apektado sa Bagyo Odette sa Mindanao. Ang BRP ang Pangulo ang nag-depart sa Domingo sa Pier 13 sa Manila South Harbor padulong sa Siargao Island. Nagdala man ini sang linibo ka relief goods nga natipon sang Fleet Marine o kung Fleet Marine personnel nga na-assign sa nakalain-lain nga Navy vessels. Ang relief items naman nagikan sa Department of Social Welfare and Development o DSWD. Ang ginalakipan sang 1,000 boxes ng family food packs, 300 rolls ng laminated sacks, kag 1,212 ka mga hygiene kits. Sa statement nga gipagawa sa Philippine Navy, ang ining nga effort ang nagapakita nga mapuslan gid kag versatile ang mga assets ng Philippine Navy sa paghatag sang serbisyo sa mga nagakinanglan sa bulig labi na sa tion sang kalamidad. Gina-highlight man sini ang nagapadayon nga efforts ng Philippine Navy sa pagbulig sa ibang nga ahensya sa gobyerno sa pagresponder sa mga Pilipino nga apektado sa naglabay nga Bagyo Odette. Sa nga pagatubang sa mga biktima o survivors sa sang Typhoon Odette, ginpahayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga lumos sa utang ang gobyerno sa Pilipinas bangod sa COVID-19 pandemic. Apang ginpasalig sini nga managtagini sang isa ka sako nga kwarta kada pamilya sa tiyon sang campaign period. Sa Cebuano language, ginpahayag ni Duterte nga wala sang spending limit ang gobyerno sa panugod sa COVID pandemic kay sa karon wala na sang nabilin nga kwarta sa kaban sang gobyerno. Sulod diri, wala niya ini ginahambal agad wala na sang obra
panahon ng gobyerno apang nagaprangka lang ini nga wala na sang kwarta nga hulagon bukod sa kadakuan sang gasto sa COVID. Kalakip sa mga utang sa gobyerno so kay Duterte ang hotel sa gingamit bilang quarantine facilities para sa OFWs bukod ang iban nga mga hotel sang tuman kamahal. Nabuday man ang presidente bukod igo ang Bagyo Odette samtang ginatutukan na kuntaning sang gobyerno ang COVID-19 vaccination efforts kani nagtalangkas ang galastuhon sang gobyerno. Apang nagkampyo naman ang todo sa presidente sang ginhambal sining pagbalik sa Bohol agud nga hakso ng mga seductive individuals agud kampanyahan ng administration bets sa 2022 elections. Sunod kay Duterte, nuyag niyang hakso ng tanan nila mga seductive kun tulukon kag mga matahom apang wala ini sang tiempo. Sunod sa Chief Executive, magadala ini sa madamo nga kwarta agud managtag sang isa ka sako nga kwarta kada pamilya kag magamit ini sa bilog nga tuig. Naghugyaw naman ng mga tawo nga nagapamati kay Duterte. Para sa katapusan nga balita nasyonal, gina-assess pa sang gobyerno kung may mga bakuna nga na-damage bangod sa paglabay sang Typhoon Odette sa Central kag Southern Philippines sa tinalikdan nga Sibana suno kay Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. Suno kay Galvez, nakabaton sila sa report nga 100 vials ng Pfizer BioNTech vaccine ang na-compromise sa Region 6 apang hindi patuman kaklaro ang impormasyon sa nga iya nga nadawat. Sa karon suno kay Galvez, isa pa lang ka reyon ang nag-report apang magapatigayon pa sang assessment bangod. Nakita nga naguba ang ilang mga pasilidad nga nagdadangat na sa o kung na pasilidad nga nagpasalamat naman si Galvez. Bangod minimal pa lang ang nabato nilang report bangod antis pa man ang paglabay sa bagyo. Napagwa na sila sang guidance o kung memorandum sa mga sa anuman nga paagi dapat nga preparahan ang pagbutang sa mga bakuna sa safe nga lugar. Mapagwa naman si Galvez ang report angon sa nasambit nga butangkod matapos na ang assessment. Target sang gobyerno nga mabakunahan ng 54 million ka mga Pilipino sa katapusan sang tuig 2021. Sa effects ng postponement sang inoculation activities sa pila ka mga bahin sang pugsod ng ginlabayan sang Bagyo Odette. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 34 minutos na nakaligid sa takdang na sa isaga. Saylo kita sa mga detalye na sa mga nagpangunong balita international. Sa Malaysia, 8 naman ka mga tawang patay. Samtang nagdangat na sa masobra sa 60,000 ang numero sa mga residente sa Malaysia ang nag-evacuate pangod sa halid sang napnagon nga pagbahaan pa sang Sabado. Ginakabig sa mga opisyalis nga pinakamalala ang pagbaha sa sulod sa pinakatuig. Sunod sa mga otoridad, nagawa sa suba bawod sa tuman kadamol nga ulan, ganigid baha ang mga banwa kag hindi malabayan ang mga dalan kung saan madamo ang mga motorista ang natrap sa ilang mga salakyan sa sulod sang pila ka oras. Santo sa official data, nagdangat na sa 64,000 ang kabugusan nga numero sang evacuees sa bilog ng Malaysia kung saan ang estado sang pahang ang malala nga nahilitan kag 32,000 ka mga residente ang napilitan nga magbiya sa ilang mga pulian. Ang pinakamanggaranon kag mas kilala nga state naman nga Selangor ang tumanman nga nahilitan kag hindi ni kinaandan bangod wala pa inigin baha. Sunod sa fire and rescue officials, 7 ka mga tawo ang kumpirmado nga patay sa Selangor kag ginalauman nga magasaka ang numero sang patay bangod madamo ang missing. So kay Prime Minister Ismail Sabri Yacub ang damulon sa ulan nga nagtupa sa Selangor ang katumbas na sa isa ka bulan nga pagulan sa normal nga kondisyon. Nag-deploy naman sang linibo ka mga emergency service kag military personnel agud nga magpulig sa rescue efforts. Para sa katapusan nga balita internasyonal, kaangay man sa nga selebrasyon sa Pilipinas na selebrasyon sa Pasko sa Lebanon. Sa interview sa Bombo Radio kay Bombo International Correspondent Chuchi Salutis, direkta sa Lebanon, nagapatigayan man sila sang mga Christmas party, reunions, greetings kag panagtagan ng isang regalo. May mga Katoliko kag Kristiyano man sa Lebanon. Kalabanan sa mga ginakaon dito amo ang roasted turkey kag mga spaghetti nga Lebanese style. Nagsuksok man sa mga costume sa mga pumuloy dito kung sila ang nagpatigayon sa Christmas party. Wala sila nagasabit sa medyas apang may mga Christmas lights naman kag Christmas trees. Diri sa mga Christian family, may Christmas tree, may Santa Claus, damo dekorasyon sa balay. May mga costume sila ka para sa Christmas party talaga. Wala sila yaga sunod sinang kabit-kabit ng medyas. Nabatian si Bombo International Correspondent Chuchi Salutis sa direkta sa Lebanon. Para sa aton nga business news, nadugangan sang 157 million pesos ang balor sang halit nga ginbili ni Typhoon Odette sa mga pananoma. Santo sa data nga ginrelease ng Department of Agriculture o kung DA. Santo sa latest data, ang losses estimate damages ang nagdangat na sa 333.4 million pesos tudob kahapon sang udto. Nagikan sa 176.4 million pesos ang Domingo sang hapon.
Ang nasambit nga figure ang ginalikipan sang 19,640 metric tons kag 23,198 hectares sang agricultural areas nga apektado kung sa diin apektuhan ang 12,750 ka mga farmers sa Calabarzon, Bicol, Western Visayas, Eastern Visayas, Central Mindanao, Davao kag Caraga. Ang apektado nga commodities ang ginalakipan sang humaya, mais, high value crops o kung mga utanon kag fisheries. Sa statements ng Department of Agriculture, padayon pang ilang nga pag-coordinate sa mga national government agencies, local government units kag iban pa nga mga DRRM related offices para sa impacts ng Odette. Sunod sa DA, maghatag sila sa 1.35 billion pesos nga balor sang assessment sa mga mangunguma kag mangingisda. Nga apektado lakip na ang 1 billion pesos nga quick response fund, 148 million pesos nga binhi sang humaya, 100 million pesos sa idalom sa Survival and Recovery Assistance Program, 1.64 million pesos nga fingerlings kag assistance sa fisher folks kag available funds sa nagikan sa Philippine Crop Insurance Corporation. Para sa aton nga foreign exchange rate, ang isa ka US dollar may balong 49 pesos and 96 centavos. Ang isa ka Hong Kong dollar may balong 6 pesos and 40 centavos. Ang isa ka Singaporean dollar may balong 36 pesos and 55 centavos. Kagang isa ka Saudi Arabian Real may balong 13 pesos and 31 centavos. Kagang isa ka Euro may balong 56 pesos and 17 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex kag Petron stations. Ang unleaded na kabalor sa 56 pesos and 70 centavos. Totoo 58 pesos and 69 centavos. Ang premium na kabalor sa 57 pesos and 70 centavos. Totoo 59 pesos and 69 centavos. Kagang diesel na kabalor sa 45 pesos and 10 centavos. Totoo 47 pesos and 9 centavos. Para sa aton nga sports news, ginakasubo sa Philippine basketball community ang pagtaliwan ni legendary champion high school coach Edmundo Ato Badulatos ng Domingo. Ang San Beda University Alumni Association ang nalakip sa mga nag-anunsya sa iyang kamatayon. Si Badulato ang nagtiliwan sa edad nga 74. Si Badulato ang long-time coach ng kilalang nga San Beda High School program nga nakakuha sang 16 ka NCAA junior titles sa 37 anyos nga career sang Red Cubs bench. Siya ang nagserbe man bilang athletic director para sa San Beda. Nalakip sa mga players nga nakigbahin sa iya programa mo ang mga legends nga sanday Benji Parasa, kag Ronnie Magsanok, kag aktibo nga mga players nga sanday LA Tenorio, JV Casio kag Baser Amira, sanday Tenorio kag San Beda team manager Jude Roque. Ang nalakip sa mga naghatag sa tribute sa coaching legend sa social media. Antes nagtaliwan si Badulato, ang nanging commissioner ng University Athletic Association of the Philippines o UAAP, kag tournament director para sa National Basketball Training Center o NBTC. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 39 minutos na nakanigad sa tak na kada sa Izaga kag karon sa tanaman nga showbiz news. Ginpakigbahin and it's later young kag Chris Uy ang bago nga mga videos nga nagapakita sang halit nga gintugan ni Typhoon Odette sa ila probinsya gud nga magpalapnag sang awareness tuhoy sa kung ano kalain sa sitwasyon sa karon sa Cebu. Sa Instagram nagapakita o nagapati si Yang nga ang Cebu ang wala nagakabatian kaangay sang iban nga mga biktima sang Typhoon Odette kag nabatyagan nga wala nagakakitaan sang mga tao nga madamo nga mga litrato nga nagalaragway kung ano kalala ang ila sitwasyon. So sanay aktor wala gihapon sang kuryente sa pila ka mga lugar kag bangin sila ang kinahanglan pa nga magpadulong sa balay sang ila abya na gud maka-access sa internet. Nagpangayman ini sang bulig sa mga netizens nga palaptahon ang balita nga madamo sa mga Cebuano nagakinahanglan sang bulig. Gipahigbay naman ni Uy sa iya bagong vlog. Nagpatigyan sila sang rescue operation sa balay sang iya utod nga nagguba sang bagyo. Naging partner naman ni Slater ang iyang mga empleyado sa Planta City bangod kalabanan sa ila ang wala na sang pulian. So kay Uy nagpanago pa sila nga pamilya sa ila closet paglabay sang bagyo. Bangod ini ang isa sa mga jutay nga mga butang sa ila balay nga wala sang glass walls. Wala ini ginparugutan sang iya bana nga magchekyar sa ila kwarto nga may 3 ka mga glass walls bangod nagauyog ini kag daw mabuka. Apisar sang iyan agyan nagapasalamat naman ang mga asawa nga sila ang safe kag yara sa maayo nga kahimtangan. Para sa aton nga Bombo Health News, bilang isa ka nagabuso nga iloya, antes mo halungan ang imong ginapaabot nga baby. Kinanglan nga halungan mo anang imong nga kaugalingon. Gani mga kabombo, yaring mga tips para sa mga future mommies. Una, kinanglan nga maginom sang prenatal vitamins kag regular nga mag-exercise. Ginarekomendar man ang paghimo sang birth plan. Likaw na paggamit sa nga harsh o toxic nga mga chemicals kag paghakwat sa bugat. Dapat man nga magsuksok sang komportable nga mga sapatos. Ginarekomendar sa mga pagkaon nga o kung ang mga pagkaon nga manggaranon sang folate,
calcium kag fiber. Mas maayo kung magkaon sang madamo ang mga isda kalikawan ang soft cheeses. Siyempre, hindi madulang utan nga madamo sa mahatag nga benepisyo hindi lang sa imo kundi sa imo ginapaabot nga baby. Limitahan ang caffeine, intake kag mag-inom sang madamo nga tubig. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 42 minutos na nakarigad sa takda kada sa isaga. Antes aton nga balita nga espesyal sa gihapon diri sa Bombo Radio. Apisar sang pagbinagyo, nagabinagyo man ang mga papremyo nga ginapanagtag pamaskwa sang Bombo Radio Philippines. Sa mga kabombo naton nga nagapamati kay nagatanaw subong ang aton nga pagpangagda sa inyo sa gihapon sa pagulog sa inyo madamo nga mga entries para sa grand draw sang aton nga 1-2 panalo promo part 20 sa Sabado nga adlaw mismo sang Pasko, magapanagtag sang pamaskwa ang Bombo Radio Philippines kay manato na kilalahon ang masunod nga mangin milyonaryo bangod sa promo sang Bombo Radio. Aton kilalahon kung sino bala ang magabaton sang 1 million pesos nga grand prize nanganalakip sa 6 million pesos nga papremyo nga ginapanagtag naton sa 24 key cities nationwide nga mayara sang Bombo Radio kag Star FM. Ang 1 million pesos may dugang pagid nga mga tagdaog nagikan sa mga nagkalain-lain nga mga areas. Gani sa inyo dira nga nagapamati kay nagatanaw subong maghingagaw na hulog sang inyong mga entries kay man the more entries you send the more chances of winning. Sa liwat ang ating pagpangagda sa aton grand draw sa 1-2 panalo promo part 20. Sa aton nga balita nga espesyal, isa ka pinasahi nga kaso sang ectopic pregnancy ang natabo sa isa ka 33 anos nga babae sa Manitoba sa Canada. Pangudimbis nga sa matres nag-develop ang fetus sa atay ini nagtuhaw. Sino kay Dr. Michael Narvis ang Children's Hospital Research Institute, 49 kadlaw sang ulihi nga nakaangkol sa menstruation ng babae. Gindala ini sa ospital bangon sa pagdugo sa nagligid nga 14 kadlaw kag sanggid paidalam sa test ng babae. Didto na diskubrihan ang iya sitwasyon kung saan nagtubo ang fetus sa iya atay. Daga katabo ang ectopic pregnancy kung sa guasang matres nagatubo ang fetus apang malaka langgid nga sa atay ini nagakasapwan sa data sang National Center for Biotechnology Information humanin sang 1964 tubtub 1994 mahira lang sang 14 ka mga kaso sini sa bilog nga kalibutan. Ginabort naman sa mga doktor ang lapsag bangod kinahanglanon agod hindi mabutang sa ital-ital ang kabuhi sang iya nanay. Sang 2012, isa ka kaso sang ectopic pregnancy man sa atay ang na-record sa Journal of Emergencies Trauma and Shock. Natabo ini sa India kung sariin ang isa ka 25 anyos nga iloy ang nagdala sang 18-week-old nga buhi nga lapsag sa iya atay. Nadulan sang kabuhi ang nasabit nga iloy bangon sa komplikasyon kag tuman nga pagdugo samtang ginaoperahan nini agud kuhaon ng fetus sa iya atay. Wala man nakasalbar ang isa ka 27 anyos nga iloy sa Vietnam sadtong 2007 bangod sa 23-week-old nga fetus nga nagdevelop kag nagdako sa iya nga atay. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 45 minutos na nakaligad sa takdang alas 6 sa aga. Kagaron sa ato naman nga weather update. Ang shear line among nag-apekto sa eastern sections ng northern kag central Luzon. Ang northeast monsoon naman ang nag-apekto sa nabilin nga bahin sa northern Luzon. Ang intertropical convergence zone ukon ITCZ ang nag-apekto sa southern Mindanao. Ang tropical storm Rai ukon ang anay Bagyo Odette ang nakitaan na stress kinas ang kagahon nga yera sa 800 kilometros sa nakatungdan namin nakatungdan sa Lawag City, Ilocos Norte. Talasin kada sigon sang hangin nga nagadangat sa 65 kilometros kada oras. Pagbadlo sang hangin nga nagadangat sa 80 km kada oras kay nagahulag padulong sa laminan na sidangan sa kada sigon nga 20 km kada oras. Ang Cagayan Valley kag Aurora ang mag-eksperyensya sa magalungon nga kahawan nga may lapta-lapta nga pagulan nga may pagkilat kag pagpanaguob tugas ang shear line. Ang Mindanao naman ang maka-eksperyensya sa magalungon nga kahawan nga may lapta-lapta nga pagulan nga may pagkilat kag pagpanaguob. Samtang nabilin nga bahin sang puso na maka-eksperyensya sa magalungon nga kahawan nga may lapta-lapta nga pagulan nga may pagkilat kag pagpanaguob tugas ang localized thunderstorms. Sa ito naman natin sa temperatura, Metro Manila 24 to 31 degrees Celsius. 4% ang chances ng pag-ulan. Ang hangin na may kapasugon nga 3 km kada oras with clear and periodic clouds. Sa Baguio, 14 to 23 degrees Celsius ang atas ng temperatura. May 5% nga tsansa sa pag-ulan. Ang hangin may kabasugon nga 2 km per hour, clear skies. Sa Cebu, 24 to 30 degrees Celsius ang atad sang temperatura. 5% ang tsansa sang pag-ulan. Ang hangin may kabasugon nga 8 km kada oras, mostly cloudy.
Sa General Santos City, 24 to 32 degrees Celsius ang atan sa temperatura. May 10% nga tsansa sa pagulan. Ang hangin may kabasgon nga 2 kilometers per hour, cloudy skies. Sa syudad sang Bacolod, 23 to 32 degrees Celsius ang atad sang temperatura. 4% ang tsansa sang pagulan. Ang hangin may kabasgon nga 6 kilometers per oras, mostly cloudy. Ang adlaw na butlak la 6:1 kay nasang aga kag bagaturod na 5:34 karon sa Kasisidmon. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time 46 minutos na nakaligid sa takla nga 6 aga. Inyo na batian ang mga balita nga gindulong sa inyo sang Bombo News Team sang DYWB Bombo Radio Bacolod sa subukan daw sang Martes, Desyembre 21 tuig 2021. Kag sa ato naman nga Christmas countdown, lapit na lang gid. 4 days to go before Christmas. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Kag kami ang inyo nangintag balita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Kag sa ito nga Bombo News Analysis, hinpadala sa isa kamaukod nga tagpalamati sa Bombo Radyo Bacolod, inang ginbasa ni Bombo Daniel Ixones, kagini ang may tigulo, ayuda! Bulig para sa mga nabiktima sa bagyo ang nag-inabot na. Gikan sa mga politiko nga nagaharara, sigpendi sanay isang balor sa ginapanagtag, agud nga ang mga makadaho, buto nila ang mahatag. Siling, hindi ini, pag-intrahan politika. Sa kalamidad dapat tanan mag-isa. Katawhan dapat naton bantayan kagiti panon, hindi nga bantayan kung ano kadamo ang ginaduhol sa mga magapadalagan sa eleksyon. Sa kadamo sang puluyan nga nagkalahalitan, iban ginuubos pudpud sang hangin nga dalitan. Katawhan wala na sang pagaistaran. Materialis sa pagpatindog sang ila puluyan ang labing kinahanglan. Kabay nga kung ano kadasig sa pag-abot sa mga pagkaon, amuman kadasig sa mga materialis nga kinahanglanon. Magtiner sa evacuation center masyado kabudlay. Lain gid ang paghikot kunyara sa inyo panimalay. Kabay nga hindi naton himuon nga talaksan ang kunano kadako ang ginatag sa aton sa mga nagapadalagan. Agud nga ang aton butong ila na maaguman, pilion sa gyapon naton yadto mga kandidato nga sa pagpalakat maikasarang. Ang iniyang pangunahuna ay pananawan ang ginpadala ni Lorenzo Santos, sang San Enrique, Negros Occidental. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info.